Ginpakigbahin ni Department of Economy, Planning and Development Secretary Arsenio Balisacan nga padayon gihapon nga mabakod ang ekonomiya sang Pilipinas, apisar nga mayara sa mga ginaatubang nga isyu sa pagdumalahan sang gobyerno. Suno kay Balisacan, hindi dapat magkabalaka ang pumuluyo kag mga negosyante kay nagapabilin nga lig-on ang estruktura sang ekonomiya kag nagapadayon ang reforma kag ginapatuman sang administrasyon. Ginsiling man sini nga ang potensyal nga pag-umwad sang pungsod sa gihapon magnubo sang 6% kada tuig bisan may political noise kag global nga pagpanghangkat. Nagapadayon man ang pagdako sang ekonomiya bisan pa nga naguntat ini sang 4% sa ikatatlo nga quarter. Subong nga tuig 2025 naglabot sa average nga 5% ang average growth sang pungsod samtang ginapaabot sang international institutions nga mangin 5.7% ang growth sang Pilipinas pag-abot sang tuig 2026. Dugang pa ni Balisacan mas padayon ang ila paghimakas o kon padayonon pa nila ang paghimakas agod mapabilin nga mabakod ang long-term nga direksyon sang ekonomiya sa tunga sang mga isyu sa gobyerno nga nagapadayon nga pagbag-o sa global nga merkado. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga exchange rate ang ginbase sa closing transactions sa subong nga hapon. Magabalik ang transaction las 9 buwas sa aga Nobyembre 21. Para sa aton nga reference rate, 59 pesos and 7 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 7 pesos and 56 centavos ang baylo naman sang isa ka Hong Kong dollar, 45 pesos and 7 centavos ang baylo sang isa ka Singaporean dollar, 15 pesos and 71 centavos ang baylo sang isa ka Saudi Riyal, kag 67 pesos and 97 centavos ang baylo sang isa ka euro. Sa liwat, ginkuha ini nga exchange rate nagikan sa Bankers Association of the Philippines o kon BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP.